Morning mga ka-idol, update lang ta sa aton nga Bulkan Subong nga aga pizza 28 sang February 2026 sa takna nga alas 8 sa aga kung sa di makita naton nga katawhay-tawhay gid sang aton nga bulkan halin sa tiilan niya pakadto siya baba nan katawhay-tawhay gid sa iya subong pero makita naton nga pabilin ang mga ginbugaya nga mga sulfur nga ara siya pun sa mga kilid sang baba niya. Amo naman ang bantayan naton kung magbunok naman ang ulan kay sigurado gid nga maglahar na naman tungod sang abo nga grabe kadamol nga ara pasubong sa iya nga baba. Amo lang naanay ang aton update subong nga aga sa aton nga bulkan kanlaon kay tungod nga nakita naton nga kahawan-hawan gid sa iya mo gani nga naisipan naton nga i-videohon siya tungod kagwapo gid sa iya nga subong daw amo man kagwapo subong sang naga-video. Bye bye.